Level up patrol na! Level up patrol na! Dugang nga 222 ka mga frontliners sa Iloilo City ang nahatagan sang libre nga bakuna batok COVID-19. Kapin 222 ka dugang nga mga frontliner ang nakabaton sang libre nga bakuna batok COVID-19. Isa na dire ang 47 anyos nga barangay health worker nga si Catherine Adorio. Wala na ini nagpangduwa-duwa nga magpabakuna. Bangod na ibaluan niya, husto iya desisyon bangon ini ang sabat agud matapna ng paglaptas sang virus. Ready ko yung mapabaksin niya. Kay damo namon kisana sa lamuwa mo. Tigalibot kami dan sa barangay, hindi pwede nga hindi kami magpabaksin. Kay babudlay na bala, pati pamilya mo risko mo man. Isa man sa mga nagpabakuna amo si Dr. Sheena Christine Panelo. Para sa iya, importante ang vaccination agud maproteheran ang iya kaugalingon kag iya isig kapareho. Sa subong, thankful gid ko nga ako mismo naka-receive sang vaccine para at least may protection na ako sa akong self and maproteksyonan ko man ang mga tao nga makasalamuha pa sa komunidad. Kapin 110 ka mga health workers gikan sa nagkalain-lain nga district health centers, kag 112 ka mga frontliners gikan sa nagkalain-lain nga sektor kaangay na lang sa mga nagatrabaho sa Uswag Molecular Laboratory, mga katapos ang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit, district health centers kag iban pa ang nakabaton sang bakuna. Sa mga ning sa national government kag may allocation kita nga ginhatag subong muning 222 kag ang instruction ni Mayor Jerry Trenias pag receive naton i-roll out naton dayon kag tapuson gid naton dayon before noon time para nga ang aton vaccine hindi man ma-compromise. Sa kabugusan, kapin 832 na ka mga frontliners ang nakapabakuna sa syudad sang Iloilo. Panugyan sang lokal nga pamunuan nga hindi magkahadlok kag saligan ang siyensya. Divine Singh para sa Level Up Patrol. Alkalde sang syudad ginpasalamatan ang kooperasyon sang religious sector samtang pagpamalandong subong nga Semana Santa, mensahe sini sa publiko. Nakigsapol na si Mayor Jerry Trenias sa religious sector. Iniagod istoryahan ang ginpapanaog nga executive order angot sa mga health protocol subong nga Semana Santa. Ginkalipay sang alkalde ang kooperasyon sa mga tiglawas sang simbahan. Bukas ang mga simbahan apang maiban nga virtual ang mga aktibidad. Kayo man sa akon nga meeting upod sa mga religious, they have agreed that they will only allow ang tawo gid lang sa sulod nila. One. Second, they will no longer allow people outside the churches. Very good. 50% capacity, continuous disinfection, kag iban pa. Para sa alkalde, ang Semana Santa ang tion sang pagpamalandong, ilabi na sa mga ginaatubang nga problema subong dala sang COVID-19. Very timely nga nag-celebrar kita sang Semana Santa. Kinanlan tagid mamalandong no kay kanamo gid sang aton problema. Metro Manila now is really overwhelmed. We do not want that to happen to Iloilo City or to Region 6 for that matter. Amo na nga halong gid kita continue with the health protocols. Ginahinyo man sang alkalde ang publiko nga kung mahimo magpabili na lang sa sulod sang balay agod hindi mabutang sa peligro ang kaugalingon. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government kag DBP naglagda sang kontrata angod sa loan budget nga 1.75 billion pesos sang syudad. Aprobado na sang Development Bank of the Philippines ang loan nga ginhingyo sang lokal nga pamunuan. Ini ang nagabalor sang 1.75 billion pesos. Nagpirma na sa kontrata si Mayor Jerry Trenias upod ang mga opisyal sang DBP Iloilo. Ginkalipay sang alkalde ang pag-aproba sang loan bangod pinaagi sini makayo kag mas mapatahumpa ang 3 ka mga merkado publiko sa syudad. Gamiton man ang pondo sa pagpatakod sang Iloilo City Hospital kag 7-story parking building. Especially during this pandemic when jobs are very scarce and many have been out of jobs. It is very important that the city government provide the necessary employment opportunities for our people here. I would like to thank for DBP for this. This has
been in the pipeline already since last year. We are thankful to the president of DBP. I think he has really worked on this very closely. And we are also very thankful to Rodel, Jessica, and all the other DBP personnel here in Iloilo City. They have provided the work that are needed to make sure that we do the signing today. Salamat gid kag sa ngalan sa mga Ilonggo, madamo gid nga salamat. Para sa DBP Iloilo, bukas sila sa pagbulig kag paghatag suporta sa mga lihok sang syudad sang Iloilo. DBP will always be here to provide assistance to the city of Iloilo. And we are always their partner in every endeavor that they undertake. With the guidance and assistance of our president in DBP, President Emmanuel G. Harbosa, the projects of Iloilo City Government will come to its fruition. Thank you very much. Kalakip sa mga public market nga pagapondohan para sa rehabilitasyon amo ang La Paz Market, Haro Big Market, kag Arevalo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.